Sa number 2, natalana nga Tanduay Bacolod Rum Festival ang ginapaabot magapapas kung sang turismo antes pa man ang Mascara Festival. Ang detalye sa report ni Nico Delfin. Duhaman ka tuig nga na-postpone ang Mascara Festival sa Bacolod, gani labi nga naapektuhan ang tourism industry sa syudad. Gani man sa pagbalik sang Tanduay Bacolod Rum Festival 2022 sa Agosto 12 tubto 20, ginalauman man ang pagbaskog sang turismo. Bisan si Lucio III, President kag COO sang Tanduay Distillers Incorporated, excited na para sa partnership upod sa Bacolod City para matagan atensyon ang sugarcane economy nga nakabulig man sang dako sa ila. We here at Tanduay are honored to be part of your initiative in driving business and tourism back into the city as we continue this year of holding the Rum Festival. Ginsiling man sang apo sang business tycoon nga si Lucio nga bukas sila para sa dugang investment sa Bacolod. Of course, but we're definitely open to that. Negros has been incredibly pivotal in terms of Tanduay's distribution. It's been very, it's one of our key distribution points, and so we're open to it for sure. 2019 sang ginsuguran ang Rum Festival sa Bacolod. Labi ang ginaabi-abi ni Mayor Albee Benitez nga makaupod ang Tanduay para man mabalik ang kabaskog sa ekonomiya sang syudad. Would like to, as I said earlier, roll out the red carpet for them, and we are now looking for ways where it will make investors easier to come in. We will try to reduce the processes of the government requirements for the investment so that it will make it much easier to come in. Magluwas sa Tanduay, nakigsugilano na ang alkalde sa iyang mga abyan sa corporate world para sa dugang nga sponsor sa natalana nga pagbukas sang Mascara Festival sa Oktubre 1. Now, which is why we're tapping all of our corporate friends to help sponsor the Mascara. Mayor, plus minus, pilang kinahanglan naton to stage Mascara Festival? As of now, it's in the tens of millions. So with the plans that we have, it will probably be one of the most expensive Mascara. So we're now I've been calling some of our friends in the corporate world nga makabulig sa aton. So far positive ang ilang response. Ang selebrasyon ginatuyo mangin event of the year kag decade sang Benitez administration. Nico Delfin para sa DGCast Negros.